Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Masamay makitaan sa panimalay isang tawo ang mga kuring o kunido kag iban pa nga mga kasapatan. Pero para sa magkahagugma sa Bacolod City nga Sanday Timothy Alcala kag Hurls Lorraine Prio, sentro sang ila atensyon ng isa ka baboy, ginatawag nga primo. Ang una gani sini nga birthday ang ginhandaan pa. May cake na, may balloons pa. Sa sosyudad nga ang kasubong sini nga sapat ang ginasagod para ibaligya o kun himuon nga handa sa mga okasyon, ano nga rason sang duwa sa pagsagod kay primo. Hi there mga kapuso! You're still watching your favorite morning program, GMA Regional TV Early Edition. Baw mga kapuso, excited gid kuya personally basta gani mga unique pets ang pag-aistoryahan. Kaya ako mismo may ara sang madamo gid nga pets sa amon nga balay. Pero baboy bilang pet baw, kakaiba. This morning mga kapuso, makaistorya naton si Timothy Alcala kag si Herzel Lorraine Prio. Hi Tim! Hi Herzel! Good morning! Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Maayong aga! Good morning! Tim, Herz, storyahin niyo ko Abi, paano man nakalabot si Primo sa inyo? Bali, first of all, kung paano nakalabot si Primo sa amon, ito mo nga si Herzel, ang girlfriend ko, since ang gamay siya, mahilig na siya mag-collect ng mga pigs. Pandemic times, nag-trend ang Bacolod Barter Community. Scroll lang ko, gulpi lang may nag-post nga ginapabarter ang iyang Juliana pig. Though may last 2 na lang siya nga nabilin, so amo to gin-contact ko dayon. Then gintawagan ko dayon. Amo to nga nakuha ko siya dayon. Ginbaylo ko sa sang 4 kasako nga bugas. Herzel, gusto ko mabalaan nga daw obsessed ka gid sa mga baboy from mugs, stuffed toys, madamo kapag siguro nagkalain-lain nga collection ay. I think nailigan ko lang gidalin sang gamay kung nga daw namian gid kuya sang mga pig collectibles. Nag-start gid kuya collecting sang mga amuna. Kaya sa nga nagdamo, sa nga nag-gym naman ko nga gusto ko may ar naman ko pet kay nakakita ko sa US nga do kadamo gid balaya nagka-pet amuna. So remember ko sa uli gusto ko gid mag-pet sang Juliana pig. Recently, nangin viral naman ka mga duwa because of your efforts nga hatagan sang ingrande nga birthday celebration si Primo the Pig. Whose idea was that? Bali, iiyagid niya plano nga mag first birthday. I-birthday yan na ganyan si Primo nga daw as celebration gid. Dapat may plano pa kami nga lain galing kitangod nga ang pandemic Japan, so do nag-limit na lang kami sa mga visitors and amo to. In a day's work, ano man ang aktibidades ninyo nga duwa para kay Primo? Sino ang in charge? Magpakaon, magpaligo? How about nga siguraduhon nga hindi siya baho? Paano man? Usually siya, si Herzel gini kasi stay ang pig si Primo. Bali daw siya ang nag-stand as mother. So ligo, pakaon, and amo na ginapakaon yung mga fruits and vegetables. So wala man sila gabaho. Okay, wala sila amon ang nami sa ila kay wala sila ga sweat, so wala sila odor. Amo na kag nami gid sila kay easy sila matrain. So si Primo ni very clean gid niya basta sa ginatulugan niya wala gid ni siya ga poop, so wala man ni siya ga wiwi. Bali kabalo gid ni siya dapat pagwaon gid ni siya kung para magpagwa siya bala. Herz, in short, you're telling me right now nga ang mga baboy gali alam gidya nga mga sahi sang sapat? Yes, Sarah, gina sila sa top 10 sa mga pinakaalam ng mga animals. Isiligid sila yung matrain niya. Actually, mas alam pa ni sila compared sa mga dogs ta. Ti ano nga satisfaction ang nagakuha nyo nga sa tunga sang kasakuon sang ubra nyo about ti ara Japo ng pagpalangga kag ang pag-atipan sa kay Primo? Kay si Primo, actually, stress reliever kung gid niya.
So amo na do ka nami ilang blas ang feeling nga ara sila da sa akong tupad do at least do ka kagakakuha akong stress kay do ka gulpi lang mer ako pwede mahag, mer ako pwede makadol kay asinara lang gid sila sa akong tupad. Actually si Primo kabalogin na siya kung ano kung na siya ka-love ang akon lang gid ginahop kag gina-pray na magdugay pag gid si Primo sa amon kay ti daw ka budlay para sa akon nga madula si Primo early bala kay ti na kaagi na kumo nga nadula ang amon nga girl. So gusto ko gid nga si Primo nga magstay gid sa amon ya for pila pag gid ka years. Madamo gid nga salamat, Tim and Hers, sa tiyempo ginhatag ninyo sa amon. Bye. Bye, thank you. Kate, sa pagpanag-iya sang pets, hindi lang kalingawan ang pwede natin makuha. Basta sa pagtuon, maayo man ang madulot sini sa aton ikaayong lawas. Matuod ina, said, una nga daan nga madalas ang pet sa aton ang mga makuha ang stress ta kung makita ta sila. Sa piyak nga bahin, ang kapuso comedian nga makachika ko, bantayan ta sa pagbalik sang inyo paborito nga programa kung aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.